Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Desyembre 24, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal.
Kooperasyon sang pumuluyo sa pagsunod sa health protocol ginalauman. Kung makaginansya ginapaabot sa mga manugbaligya sang palubok. Sa mga nagapanguna nga balita national, vaccination sa 5 tub 11 anyos umpisahan sa Enero. Kaso sang waterborne diseases ginatutukan sang DOH. Sa balita, una sa aksyon! Las 6:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account tuning ang Nga naga-monitor via Facebook Live, pila na lamang ka oras kag mag-celebrate kita ang Pasko. So, good evening sa kay Ma'am Misefe Campuaso Tobise. Sige, thank you so much good sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Ana Sinoro mayong gabi man kay sige. Thank you so much good sa inyo nga pag-monitor and Merry Christmas. Spaghetti ka man? Spaghetti ka man? Ano mo ya? Ha? Cake? Or love? Char! Ay, may love ka na may langga ka naglano. Ay, sana ako may langga. Ka-happy sa akong subong. Sana all happy. Char! Sana kayo rin. Aksyon James. Wala akong malasungan yung yambal ko. Ano man. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening. Thank you so much good sa pag-monitor. Diba? Nagaulat-ulat ako sa inyong pop-up messages. O sa mga ihado and ihada ko. Isa ba lang ako niya ihada muti. Ihados and ihada. Diba? Ang iba nakakuha na. Ang iba wala pa. Reaction James.
Nakatag ka na si mo nga mga ginmaninuyan, tsaka ginmano na, ano to ang balko? Ano to ang balko man? Imo nga ihado and ihada. May anak ka na wala? Wala. Pila na ganidad mo? 20? 24? 22? 23. Ginapapakot-pakot niya pa sa akon. 23 si Aksyon Christian. Aksyon Christian James Binares. Basi matingala ka mong katawag ko Christian kay second name niya na. Ay first name niya gali, pero gatawag lang ni sa James kay para ko no lipot lang. Si Action Dale gani, duwa man na iyang ngalan. John Dale man na siya. Ay, standby gali sa aton nga mga ka-action kay mabasa na ko sa aton na local news. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24, kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Ginalauman ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales nga magapadayon ng kooperasyon sa mga pumuruyo sa tagsa ka mga barangay angot sa pangunang health protocol sa piyak sang ginhalugan nga restriction sa pagsaulog sang Pasko kag bagong tuig. Suno kay Gonzales, mas labing maayo kung mayara sang paghalong ang mga bakulod noon angot sa nagapadayon nga pamahog sang COVID-19 para malikawan ang liwat nga pagsaka sa kaso pagkatapos ng selebrasyon. Aminado si Gonzales nga hindi na masarangan pa sang tagsa ka mga barangay ang paglibot sa ila tagsa ka mga komunidad para sa paghatag sa nagakaigo nga pahanumdom. Kaga sa piyak naman nga bahin, ginpasalamatan sang konsehal ang positibong resulta sang vaccination drive sa tagsa ka mga barangay, rason kun nga nalabot na sang syudad ang target nga herd immunity. So, panagyan natin is, nang ano na lang natin, as bakulod nun, individually, i-observe gihapon natin ang minimum health protocols, no? Like, ang mga likodan and the curfew as well. So, let us be responsible na lang yun. Tinguan sang tagsa ka mga punong barangay sa Bacolod gagilayon maasikaso ang ilatag sa ka mga calamity fund matapos ginpaidalom sa state of calamity ang syudad. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales, mayoriya sang iya mga kaupdanan ang nakapangutang na bangod sang ayuda nga ilagilayon ginhatag sa mga residente sa barangay nga naapektuhan sang Bagyo Odette. Dugang pa ni Gonzales, maduluman ang pagsaulog sang Christmas ang pila ka mga residente nga wala pa ma-restore ang supply sang kuryente sa ila lugar apang nagapati ini nga sa liwat nga pagbangon sa Bacolod noon sa palaabuton. Sa iban pa nga balita lokal, ginalauman ni Hinigaran Mayor Nady Arceo nga mag-aayo ang income kag makaginansya pa ang mga manugbaligya sa palupok sa Ilabanwa nga nag-umpisa na display sa ilang mga baligya. Gin pa siguro man ni Arceo nga kumpleto kag indi peke ang mga dokumento nga ginapresentar sa mga manugbaligya antes pa man hatagan sang permit para magbaligya sang palupok. Nagapati si Arceo nga sa pihak sang COVID-19 pandemic, may mga Pinoy sa gihapon nga magawakal sang palupok para sa pagsag-alaw sang bag-ong tuig. Sige po kayo, ako rin naka-special permit sa sila pag may mga permit na lang sa kami. So, kamunin pa nga po yung ambil sa hinigiran nun, so, ginasuporta lagi natin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Hinigaran Mayor Nady Arceo. Una sa balita, una sa aksyon. Santong Plus Gold, isa ka food supplement ka. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa Okay, balik kita sa aton Facebook Live sa kay Bonda Lothel. Social ng kanyang apelyido. Merry Christmas and happy char lang. Kanta ni Pinani Dale. Sa kay Raymar Biranyo Lingoste, good evening. Aksyon an, Merry Christmas sa inyo tanandra. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota. Uy, halong-halong kamo dira sa may La Carlota City. Mayo kay balik na dira sa inyo ang tawag ni kuryente or basi may portion pa sa gihapon. Well, anyway, keep safe. Kag God bless. Kay Paribia Jonathan, mayong gabi kunuha. Kag tamyaw niya man si Kumari Star Mayo. Kag si Ma'am Jinky Dialagdon. Sige. Nagdubli na ng akon nga anhaw. Aksyon an. Kalain na. Char lang. Kay Christopher Lisay, good evening. Kay Action Boy Doran, good evening man. So, kay Action James Binares, good evening man. Sino pa rin mapadala sa ato na naman? Na, gina-action din? Ginaba ko Spaghetti, kag salad man no ka. Kag basi may kinihad ang lechon. Tikalon ba? Ay, tikalon. Lain pag yung mga plano mo. Well, anyway, sa mga ka-action natin, thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor. And I hope ang inyong pagsaulog sang Pasko is mangin merry man, diba? Merry sa pag-start sang Merry Christmas. No? So, oy, Christmas pa lang gani, advance mo, New Year na ya. Oo, gaulat lang ko di gani, Merry Christmas, wala gid da. Man ginaulat ko, kay wala gid ko di gani. Wala lang ko ga program insakto eh. Okay, ano mo mag-action Dale, message mo na isa ton nga mga ka-action. Ano pa? Ang action Dale, Merry Christmas, keep safe. Ano pa Dale? Hulaton nyo kuno ang iya nga pasabog for the next next week. Hulaton nyo ang iya nga pasabog kay
Magin prepare na ni siya. Ah, sana ako magin prepare. Ha? Ano mo? Action James, gusto mo man mong panamyaw? Dala, gay ko sang imo nga panamyawon. Itamyawon ta. I-message na sa akon, subong. Kaya matapos na ta dugay-dugay, ho? Makaroon lang ka pa? Si Sir Alex Puentes o naga-monitor man. Thank you so much, Ged, sa pag-monitor. And Merry Christmas dira sa inyo. Wala gito da Pasko. Ako kanina ulat lang ko di. Gaulat ko kay Action Boy. Basi may padala dugay-dugay. Ha? Hindi ta kami intindihan. Salad? Ano man? Palapit di sa akon kaya hindi tagit kaya maklaruhan niya. Ay, ari nagali ho. Ari nagali. Sa chat. Merry Christmas to Binaris family sa Paris. Sa Paris? Do sa may tangob man ko rampe. Dilo, grabe si Action James sa Paris sila kuno nga doon sa tangob lang sa dampe. Di ba nang? Sakon? May nagapangita sakon. Uy, sana all may nagapangita. Ala, thank you, Gid. Ha? Wala pa ang isa kaya nga, girl. At tong imo nga listener, ito ba lang nga bayi? Yatag to siya, Liog, be. Oo, kay taga Cadiz siya. Do medyo kabudlayan. Pero I hope nga makakadto di siya. Ay, another. Okay, mga tiya mo gali dito sa Paris. Pila ni sila kabilog. Hari, amo ni dapat ginalawag bukon sa day sino nga mga katiyaan nimo. No? Si Jonah. Sakto ni pa-pronounce ko, Jonah. Jonah, Vivian, Eleanor, and Letlet. Na mga katiyaan na ni Aksyon na James Binares. Sige, Merry Christmas dira sa inyo mga titas. And, amo lang na. Wala na ko mo sa expect ni sugpon ko. Well, anyway. Wala ka na ipatamyawon pa gen. Amo na ginang imo nga pinaka-maximum nga patamyaw. Mga classmate mo. Kisala ko balaga panamyaw. Kisala ko doon kakapisanan. Si Tito Joel niya pagid. Ano nga pilyado ya Binares man, syempre, no? Hindi na siya Binares. Sa side ni mama mo? I-message lang sa akon kaya hindi kita na mag-intindihan na kung mag-istorya ka. Kabalo ka may lipod kita, ti. Hindi ito na mag-intindihan na nga duwa. Mangkutaman si Aksyon, Elmar, kung sinong iyang atamyawon. Partner ko no ni Tita ni Neneng. Sino ni nga Neneng ni man? Tita Neng. Galibog ang ulo ko sa mga ginapang-send mo diri sa akon. Mga hindi ko kilala. Do ka feeling close lang kami diri, no? Sa mga ginapanglawag mo, no? Mga shortcut pang ilang mga names. Okay. Sige, thank you so much, Gen. Okay. Kay tita mo, Vivian. Sige. Thank you so much, Gid. And, or si Sir Joel Mosquera Galio, pa-shoutout ko no sa mag-ina niya. Sa Granville 1. Ang Granville 1, din gani. Makuta si Action Boy gani. Kung din ang Granville 1, paano ko yun, di ba? Paano koy? Ang Granville. Paano koy, no? Paano koy? Alihis? Mansilingan? Mansilingan. Sige. Thank you so much, Ged, sa inyo dire pag-monitor sa my Granville 1, no? Barangay Mansilingan. Sige. Halong-halong ha sa pag-celebrate. Kag make sure, Ged, nga, syempre, ka mo? Social distancing. Ha? Sige. Salamat! Thank you and Merry Christmas! Aksyon Radio. Kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita national.
Ginanunsyo sang Food and Drug Administration kon FDA nga umpisahan sa bulan sang Enero tuig 2022 ang pagpangbakuna sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Ini kasunod sa paghatag sang otorisasyon sang state regulators sa Pfizer COVID-19 vaccine para sa emergency use agon maproteksyonan ang mga kabataan sa pamahog sang Omicron variant nga mas madasig maglapta ikumparar sa iban pang variants sang COVID-19. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, plano sang gobyerno nga gamiton sa Enero amo ang Pfizer vaccines. Sa nahibaluan, nagalabot sa 13.5 milyones ang populasyon sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Las 6:38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Todo pasalamat naman sa Ginoo si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano matapos nanguna sa senatorial survey sa Pulse Asia. Ginaako ni Cayetano nga nasurpresa siya sa resulta sang latest survey sa Pulse Asia, ilabi pa nga may mga ikasarangman ang iban pa nga mga kandidato sa pagkasenador sa 2022 nga eleksyon. Sa piyak nga nanguna sa survey, gin-insistar sang anay House Speaker nga hindi siya mag-untat agud ipangibabaw ang bayanihan spirit subong nga panahon sang pandemya. Nakilala si Cayetano sa programa sini nga 10,000 pag-asa ukol paghatag sang financial assistance para sa mga mas naapektuhan sa COVID-19 crisis. Base sa Pulse Asia survey, nakakuha si Cayetano sang 64.1% rating halin sa 2,400 ka mga respondents. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. Inyugin pamatian ang kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Desyembre 24, 2021. Ang yutag balita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon na Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!